Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Pebrero 3, tuig 2021. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Babayi patay matapos gintiros ang hold-upper sa sulod sang iya sa lakyan. OC kag local IATF ginapadesisyon sa curfew kag liquor ban sa Bacolod. Sa balita national, accuracy sang saliva testing ginapa-review sa RITM. Interval sa pagbakuna sang COVID-19 vaccine istriktuhon sang DOH. Kag sa ating balita international, medics sa Myanmar nagaprepare na para magrally batok sa kodita sang militar. Sa sports balita, Phoenix Suns magahampang nga may fans sa umpisa Domingo. Kag sa ating balita entertainment, Janela Salvador kag Marcus Patterson magapauli na sa Pilipinas upod ang ila baby. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nakahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dayak at palangga Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Action Radio Philippines, Standard Time las 6 sa 8 kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang 23 anyos nga babae matapos gintiro sang holdupper las 7 ginasang aga sa may Orolan Subdivision, Dalan Circumferential, Barangay Tanguba, Syudad sa Bacolod. Ginkilalang biktima sa kay Angelica Montalvo, residente sang Purok Lison, Barangay 1, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto. Ginsulod sang suspect ang salakyan ni Montalvo nga nakaparking sa may Medical Plaza via sa Aquino Drive. Hagnaga-deklarara sang hold-up. Nakuha sang hold-upper ang mga cellphone ng kwarta sang live-in partner ni Montalvo nga si Merck Carlson Espolon, 40 anyos. Sunod kay Puerto, ginapamaneho ang suspect nga si Espolon na tubtob sa Orolanda. Kaginluthang si Montalvo igo sa ulo nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Sa piyak kabahin magluwas sa hold-up, ginalantaw man sa otoridad ang motibo nga may labot sa pagpakigrelasyon ni Montalvo sa kay Espolon ang natabo nga pagpatay matapos na diskubre nga si Espolon ang may asawa kag kabataan. Patay ang 62 anyos nga senior citizen matapos gintiro kay nasangaga sa Purok Malalusan Barangay 32 sa syudad sa Bacolod. Ginkilalang biktima sa kay Rami Cientos nga pumuyo sa Purok Everlasting Barangay 29 sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, may ginaistorya si Cientos sa cellphone sa natabo ang krimen sa dinis sa kapersona nga nagasakay sa pulang Innova nga sarakyan ang nakitaan nga nagtiro. 12 ka mga basiw kag slugs sa kalibre 45 na recover sa scene of the crime operatives sa Consoko
Sunod kay Sarona, posible may nainit kay Shentos bugod sang madamo nga basiyo nga nakita sa lugar. Ginalantaw man ni Sarona ang posibilidad nga may angot sa pagka-asset sang biktima sa isa ka departamento sang gobyerno ang rason sa pagpatay. Lantaw naman ni Sarona ang mga CCTV malapit sa lugar sa diin gintero ang biktima para makita ang plate number sa Innova nga maginsakyan sa nga sospetsado. Sa iban nga balita lokal, gintugyan ni Bacolod Councilor Archie Bolivar ang author sang curfew ordinance sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC kag local ITF ang tikang nga angot sa pangabay sa mga negosyante nga pagkakasang curfew kag partial liquor ban. Suno kay Bolivar, bukas siya kung tani sa graduso pero iya ginatugyan sa EOC kag ITF ang pagdesisyon. Pero para kay Bolivar, hindi pa pwedeng nga mahalugan ang mga ginapatuman nga restriction sa syudad bangod man sa natabong nga outbreak sa Transcom. Sa nibloan nga 41 ka mga empleyado sang Transcom ang nag-positibo sa COVID-19 humalin Enero 23 tubtob Enero 30 tuig 2021. Iatag din sa EOC kag sa IATF naton. Di ang aton nga experiences just recently may ara naman nga grabe nga natabo sa Transcom. Apparently hindi tanianay mahuluhalugan kay kalugan nimo nagalain pagid. Dapat yan si City Councilor Archie Bolivar. Unanimous nga inaprobahan sa isang guniang panlungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa mga restaurant sa syudad nga ipa-accredit ang ilang negosyo sa Department of Tourism. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Israel Salanga, ang chairman sa Committee on Tourism. Sa virtual session, ginpayag ni Salanga nga yara lamang sa 3.4% nga restaurant ay nakarehistro sa DOT. Sunod pa sa konsihal, ang DOT ay nagabulig nga ma-promote ang mga tourism establishment para sa mga restaurant. Pero sunod kay Salanga, ang pagpa-credit ang hindi mandatory kag inilamang ang secondary bangod kinahanglan lamang sa business permit para magka-operar ang negosyo. Sa dugang pangabalita lokal, wala na sang plano ang gobyerno probensyal sang Negros Occidental nga dugangan ang 100,000 doses ng COVID-19 vaccine nga ibakuna sa kapin 50,000 ka mga negrense. Suno kay Governor Bong Lacson nga sa sinapol sang League of Provinces of the Philippines kon LPP kahapon Pebrero 2, ginpahayag sa ilan ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga handa ang gobyerno nasyonal nga buligan ang mga local government units sa pagbakal sa bakuna apang ginaabi-abi man kung sino ang luyag nga magpain sang kaugalingon nga pondo. Suno kay Lacson, gininggan ni Manny Galvez sa mga LGUs nga magbakal na lamang sa mga ginatawag nga consumables pareho sang needles, syringes, cotton buds, alcohol kung mag-hire sa madamang COVID-19 vaccinators. Enero 8, 2021, nagpalmahanay sa kasugtanan ang gobyerno probensyal, AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated kag Department of Health para sa pagbaklon nga bakuna. Nagakinahanglan sa nagakaigo nga panahon ng mga kandidato sa pag-adjust kung ano ang dapat himuon kung madayon ang ginaplano sa COMELEC nga pagdumili sang face-to-face campaign sa 2022 nga national kag local elections. Ini ang reaksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sunod kay Lacson, bintaha sa mga plano bangod mabuhinan ang tax obligation sa mga kandidato. Dugang pas ng gobernador, iya lamang ginapamatukan ang plano nga mail-in ballot system. Nagligid nga Martes, ginpayag ni COMELEC Chairman James Jimenez nga ginatun-an sa komisyon ang plano nga pagdumili sang face-to-face campaign sa Mayo 2022 nga eleksyon bangod sa pamahog dala sang COVID-19 pandemic. Ginsuwesyon sang COMELEC ang online campaigning agud mapasiguro ang kaluwasan sa mga botante. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippines Standard Time, hindi gid magkalipat nga maginom sang DTX.
Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga naka-tune in tonight sa Facebook Live sang DYEZ kagibad pa nga mga social media platforms. This time action na check nato na ato sa nga Facebook Live kay nagadamo na nga aton sining mga netizens nga naka-tune in tonight no sa aton sining nga pagpangalagad. Si Sir Alex Montez lihog lang tamyaw si Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sang Mabini Coral. Thank you madam gid nga salamat. Present naman si Sir Martin Aliling. Good evening po. Watching from Imus, Cavite. Madamong salamat. SN-2 Jonard Osonal sang Philippine Coast Guard PCG Bacolod. Gina-shoutout lang ni Sir Alex Monteza. And nakatune in naman action si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido kag si Sir Edwin Pineda sa sini nga mga tinion. Ginahanto-hantoan ako ni action sige action from Mom Elizabeth Malacca Gamala. Good evening action Action Dale to all our listeners, especially to Malacca family. Keep safe always and God speed. Go ahead action Kay Sir Alex Montesa, patamyaw yan ako no Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sa nga Mabini Coral. Thank you so much. Sa kay Sir Martin Aliling, good evening from Imos, Cavite. Sa kay Amor Violeta Padelna. Pero mini sa Balaga Challenge ho. Sana all nagto-challenge. Damay maba naman sa page. Sa kay Sir Robert Roma, watching from Isabela. Thank you so much. Sa din pag ito man. Dahil lang kaya nga kundi nga. Si Sir Johnny Canlas, good evening, watching from East Home 6, Bacolod City. Sa dinaksyonaan, sa Mansilingan. Sige, good evening dira sa inyo. Ay, basi babae ni. Sir ko. Pwede siya babae, pwede man lalaki. Actually nga, family photo ni siya guraksyonan. Si Sir Johnny Canlas. Okay, good evening dira sa mga Sir Canlas, sa Canlas family. Sana all. Para safe ba? Anyway, sa mga members ng Energy Fans Club, mayong gabi, sa kay Aksyon via Jonathan, kay sa iya dira nga asawa, kay Mary Joy Fuentebella. Anyway, mayong gabi Kag syempre, sa iban pa natin yung mga ka-aksyon nga nakatutok man, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, nga subong inactive pa siya, pero dugay-dugay ara na lang iya nga ngalan. Naga-watching char. Kay Ma'am Rose Guevara, good evening man. Yes, action Habi ko nag-start na natapos ng commercial, wala pa gali. Sige So, padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings mga ka-aksyon and tingnan naman na action makabalik later para basahon ang mga additional nga mga komento sa mga netizens natin. So, comment down lang and magabalik kami ng action pagkatapos sa mga balita national. Standby! Sa aksyon!
Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye nasang balita nasyonal. Pagatalakayon sa National IATF kag COMELEC ang ginaduso nga pagdumili sang face-to-face campaign para sa 2022 national kag local elections sa laging handa briefing ginpahag ni Chief Implementor Secretary Carlito Galvez Jr. Dako ini nga hangkat kag risgo ilabi na ang face-to-face nga pagtililipon kag close contact sang nagkalinlain nga mga tawo. Una na ang ginpahag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga ginakonsidera sang komisyon ang pagban sang face-to-face campaign bangon sa nagapadayon nga pandemic. Sulo ka Jimenez lakip sa ginaduso ang pagdumili sa paghatag sang materials kag pagwa para magistorya sa tawo sa tiun sang kampanya. Inpahayag sa Department of Health nga dapat distriktuhon ang pagsunod sa interval sa paghatag sang 2 ka doses ng COVID-19 vaccine para malikawan nga magnubo ang efficacy rate sang bakuna. Ginpagwa ni Health Secretary Maria Rosario Vergere ang panumdum matapos nga nagwa sa evaluation sa Food and Drug Administration o FDA nga dapat ikonsiderar ang interval sa pagbakuna sa 2 ka doses ng COVID-19 vaccine sa Pfizer-BioNTech kag AstraZeneca. Una din nagwa sa evaluation sa FDA para sa bakuna sa Pfizer-BioNTech nga naglabot sa 92 sa tubtoba 95% ang efficacy rate sa nga ginbakuna ang ikaduwa nga dose ng vaccine pagkaligad sang 21 ka adlaw. Dugang pa, may 70% naman ang efficacy rate sa bakuna sang AstraZeneca sang gin-inject ang una nga dose kag nagsaka ang rate sang ginbakuna ang ikaduha nga dose pagkaligad sang 4 tubtoba 12 ka semana. Sa dugang pang balita national, gina-review pa sang Research Institute for Tropical Medicine o RITM mga accuracy sa pag-usasang laway bilang specimen sa RT-PCR test para sa COVID-19. Ilang ginhimo nga palayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos ang inisyatibo sang Philippine Red Cross nga pagperma sang MOA po ng kilalang mall para sa drive-thru RT-PCR test o sarang laway. Iniman ang nanging sabat ni Vergere sa suhestyon nga ang saliva test nga kung mapamatudan nga accurate ang posible ipatuman man sa tanan nga RT-PCR laboratories nationwide. Pero ginpathag ni Vergere ang approval sang saliva test sang PRC ang may conditionality bangod kulang pa ang positive samples nga ilagin patigayon sadto para sa pagtuon ang sa accuracy. Suno kay Vergere sa kada 100 ka mga specimen kinahanglan sang PRC nga isumita rin sa RITM para may baluan kung padayon nga mangin accurate ang resulta sang test. Sa katapusan nga balita national, mag-request ang dugang 900,000 ka doses ng Pfizer COVID-19 vaccine ng Pilipinas sa idalom sa COVAX facility. Sudocare Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. magluwas paini sa 117,000 ka doses nga mag-abot sa bunga Pebrero. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Galvez nga magapadala sang sulat ng Pilipinas antes sa Pebrero 14 para sa pangabay nga dugang libre nga bakuna sa ribaluan sa 72 ka pungsod nga nag-apply isa ang Pilipinas sa 18 ka pungsod nga napili sa COVAX facility para makabaton sang libre nga bakuna. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon! Aksyon, mari kita sang flash report sa aton siningang patrol. Check natin si Aksyon Eden Aboso, bypass operation Aksyon Eden. Good evening, please go ahead. Aksyon na jail kag aksyon an arestado idi ang isa ka absence without official leave nga jail officer sang BJMP kagin aligar membro sang Vargas Drug Group diri sa syudad sa Bacolod sa bypass operation nga ginpatigayon sang PDEA las 5:40 sining hapon sa Galaxy Street Henrietta Subdivision Barangay Sigang Airport sining hapon. Sunod kay PDEA Agent Bamboo ining nadakpan isa ka JO1 ini siya action jail kag action an naging kilala kay Trisha Galicia Action Dale Correction An. Ti sa subong ginadala naman siya no sa mga PDEA pero ti kustodiya ni siya ipablatter lang sa police station number 8. Initially ang nakuha sa sining suspetsado kung saan sining arestado 5 ka sachet sang nasuspetsuhan Cebu ulubanta 25 gramos ang kabugaton kag may street value nga 170,000 ka pesos tanana. Suno kay PDEA Agent Bamboo, madugay naman ini siya nga gina-surveillance bangod nga kumpirmar kag natag siya bilang miyembro
sang sining Vargas Drug Group. Sa dugang pakaroon nga mga detalye, bantayan na lang sa Ibang News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Para sa Flash Report, Aksyon Idraboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Jail Officer 1 ang nadakpan sa bypass operation dira sa bayan sa Barangay Singang Airport. So dugang development sang sining bypass operation mabadian sa pagpangalagad sa aksyon firing line. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos kid lamang sining.
luyo sa Myanmar bangod sa kodita nga ginapatuman sa militar. Pila sa mga residente sa syudad sang Yangon ang nagahod bagi sa pagpatek sang ila kaldero kag pagbusina sang ilang mga salakyan. Nakahanda naman sang rally ang medical staff salin sa pila ka dalagko nga syudad sa Myanmar agud ipakita ang suporta nga sa panawagan nga hiloyon si Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi kag iban pa nga matag-as nga leader sa National League for Democracy kun NLD Party. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita sa unang ation pagatugutan sang Phoenix Suns ang limitado nga numero sa mga fans nga magtambong nga sa hampang. Ini ang mag-aumpisa pagi sa special invitation sa mga healthcare workers kag sa pamilya sa mga atleta sa hampang sang Suns kontra Boston Celtics sa Domingo nga adlaw. Sa statement ginpahayag ni Suns President kag CEO Jason Rowley, luyag nila ang kilalahon kag pasalamatan ang mga healthcare workers sa sininga mga ginapangatubang nga hangkata. Samta ang Suns ang mayaraman sang 1,500 ticketed fans umpisa Lunes batok naman sa Cleveland Cavaliers. Sunod sa team ang iningatikang ang nagasunod sa guidelines sang Center for Disease Control, NBA kag Arizona Department of Health Services. Sa balita, sa aksyon! Tag sa aton balita entertainment, ginkonfirmar ni Marcus Patterson nga sa masunod nga adlaw magapauli na sila sa Pilipinas ang girlfriend nga si Janela Salvador kaupod ang ila baby. Sa nabaluan, pila ka bulan nga nagtinel sa United Kingdom ang duwa kag dito man ginbunag ni Janela ang ila 3 ka bulan na sa karon nga baby nga giningadlan kay Jude. Sa bahay ni Janela makitan sa Post City ang litrato nga kuha sa ila balay diri sa Pilipinas kag may nakabutang nga caption nga ginakahidlawan na sini ang view sa ila nga balay. Nagligan nga bulan lamang sa nga ginpakilala sang duwa ang ila baby kadungan sa pagpatag kun nga ilagin sekreto ang matuod nga rason bangod man sa kahadlok nga husgahan sang publiko. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules Pebrero 3 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,